ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:14, kagaron sa ritana sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Nadugangan sang 41 ang kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sa datos ng Department of Health Region 6 to Marso 19, 2021, ang 41 ka mga bagong infections ginalakipan sang 21 ka mga locally stranded individuals, 14 ka mga apors, 5 ka local case, kag isa ka returning OF o overseas Filipino. Samtang nadugangan naman ang syudad sa Bacolod sang 5 ka local case sang COVID-19. Sa iba niya balita lokal, nagpatigayon sang simultaneous simulation exercises kag rollout sang Sinovac COVID-19 vaccine ang napulo ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Vaccination Center Chairman Councilor Renesito Novero nga ang napulo ka mga barangay amo ang Barangay 4, Barangay 39, Alihis, Banago, Granada, Handumanan, Mansilingan, Pahanukoy, kag Punta Taytay kag Takuling. Suno kay Novero, prioridad sa gihapon ang mga medical health workers nga frontliners sa amo nga vaccination. Ginatunan sa karon sa Emergency Operations Center ang posibilidad nga pagpatukod sang drive-through vaccination center bilang kabahin sang vaccination program nga ginadihon sang syudad. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis, ini nga konsepto ang ginpresentar ni Mayor Bing Leonardia bilang pagsunod sa estratehiya nga ginhimo sa isa ka estado sa Pungsod Amerika. Dugang pa ni Sorongon, magluwas sa mga hospital sa Bacolod, ginakonsider man sang EOC ang posibilidad nga pagtukod sang vaccination center sa pila ka mga mall sa palibot sang Bacolod. Ini nga lihok ang nagatuyo nga ipabatsyag sa Bacolod noon ang availability sa mga vaccination center sa tion nga mag-umpisa na ang mass vaccination. Ginatunan ka pa nga mapaset up kita sa mga drive-thru nga vaccination centers, no? Si Mayor Bing sang kagabi may ginpadala sila sa aton nga Viber group sang isa ka video nga ginobra sa Estados Unidos nga inisyatibo sa isa ka state nga daw drive-thru nga vaccination center aton ang kag-set up. Padayon ang ginahimo nga recruitment sa Emergency Operations Center sa syudad sa Bacolod para sa mga medical workers sa mga magabulig sa syudad bilang COVID-19 vaccinators. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis, iningatikang ang kabahay na sang ilang ginahimo nga pagpanghanda para sa ginapaabot nga mass vaccination sa tion nga mag-abot ng bakuna nga gin-order sang syudad. Dugang pa ni Sorongon, mayara na sang pila ka mga grupo kag eskwelahan nga ilan na gilanon angod sa mga programa. Suno pa kay Sorongon, masobra sa 1,000 nga mga volunteers ang ilang kinahanglan bilang mga vaccinators kag support team sa 27 tanan ka mga vaccination centers nga ginpreparar sang syudad. Sa 20 city, kompleto na aton team. Sa subong sini, sige pa aton recruit sa aton mga volunteer doctors, tapos sa aton mga commitment gikan sa aton nga mga private sector partnership like sa mga nursing schools, mga medical schools in place maina. Ang dugang nga palayag ni Dr. Chris Sorongon sang EOC. Ginapangabay sang simbahan ang paghangop sa mga tumuluo bangod sa pila ka mga pagbago sa sistema kag pagsulundan sa maabot nga Semana Santa. Suno kay Father Henry Donasco, Director ng Commission on Liturgy sa Diocese sa Bacolod, wala na sang prosesyon nga patigayonon sa Domingo de Ramos kag sa sulod na sang simbahan ang pagbedisyon sa mga lukay. Dugang pa mayara sa gihapon sang bisita iglesia apang tubtub na gid lamang sa alas 10 ng gabi bangod sa curfew nga ginapatuman sa syudad. Wala naman ginapanugutan ang organized nga via cruises nga ginapatigayon kung tani sa kada kaagahon sa Biyernes para malikawan ang pagtilipon. Malayon man ang prosesyon sa pasos sa pasos nga ginapatigayon kada Biyernes Santo. Apang hindi pagpahanugutan nga magkaupod ang tumuluo kag ginabisuhan nga magbantay na lamang sa higad sang dalan nga agyan sang prosesyon dala ang ilang mga kandila. Pati gayon man ang pagduaw sa Santo Entierro apang hindi na makahalok sa baylo ang pagluhod kag pagduko na lang sang ulo ang himuon. Ginpahayag man ni Donasco nga Importante ini nga tinion na pa sa mga Katoliko kag ginapangabay nga magpangamuyo kag magpamalandong sa pagkasakit, pagkapatay kag pagkabanhaw ni Hesukristo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo,
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26, kagaron sa ritana sa aton mga nagapangulo nga balita nasyonal. Ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pag-i-recall kundi hulamon lamang ang mga bakuna gikan sa health facilities sa mga probinsya agud gamiton sa mga hospital nga nakarecord sa mga taas nga kadamuhon sa COVID-19 patients. Suno kay Duque, hulamon lamang ang bakuna bangod sa na-record nga pagsaka sa COVID-19 infection sa NCR, Regions 4A, Region 7, Kagkar. Dugang pa ni Duque ang hulaman sa bakuna amo mga hospital nga may manubo lamang sa numero sa healthcare workers ang nagpabakuna kag mahimo mauyang lamang kung maglabot sa expiration date. Una nga nagpamatok sa palayag nga i-recall ang bakuna sa mga probinsya amo si League of Provinces of the Philippines President Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr. Ginklaro ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga wala pa sa karon ginaistoryahan sa National IATF ang posibilidad nga pagpatuman sa istrikto nga lockdown sa mga lugar nga mayara sa natabo nga pagtaas sa kaso sa COVID-19. Suno kay Lorenzana, yara na sa kada LGU ang paghimo sang tikang agud mapunggan ang paglalasang sitwasyon pagi sa pagtuman o kon pagpatuman sa health protocols. Suno kay Lorenzana, umpisa nga nagabot ang unang batch sa COVID-19 vaccine sa pungsod. Hindi lamang ang publiko ang naghatag sang kumpiyansa, kundi lakip na ang mga LGU nga naghalugman sang ila ginapatuman nga enforcement sa regulasyon sang health protocol. Ginako man sang opisyal nga natabo nga pagtaas sa kaso sang COVID-19 ang makabig nga makaalarma ilabi na kung ini ang magapadayon. Ginkumpirma ni Lorenzana ang ginhimo nga direktiba ni DOH Secretary Francisco Duque sa mga hospital nga pataasan ng ila bed capacity halin sa 20% padulong sa 35% bilang kabahin sa mga pagpanghanda. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:28. Sa pagdumdum sang Fire Prevention Month karon nga bulan sang Marso, ginhingyo ni Anay Senador kag karon Deputy Speaker Loren Legarda ang publiko perme mangin preparado sa anuman nga kalamidad pareho sang sunog. Sunog kay Legarda, magluwas sa pagsiguro nga malikawan ang ginhalinan sang sunog. Dapat man nga may kaugalingon nga disaster plan ang kada pamilya, eskwelahan, mga opisina kag mga establishmento kalakip na ang fire alarms sa pag-identify sang alagyan sa tion sang kalamidad kag pagpatigayon sang regular nga fire drills. Dugang pa ni Legarda ang husto nga paglikaw kag ihibalo ang mga proteksyon para sa safety kung may magluntad nga kalamidad o kung aksidente. Suno kay Legarda, pareho sang pagpanghanda sa panahon sang bagyo, linog kag iban pa nga kalamidad, dapat mangin preparado man sa sunog bangod mahimo ini matabo anuman nga oras kag mahimo mangin biktima ang sinuman. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition ay karon nga adlaw Biyernes, Marso 19, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.